Ini ang Digicast Negros X, ang top 10 nga balita sa Negros Island Region, ang amon idulong sa inyo. Kagyaring atong top story subong nga adlaw, Abril 20, 2026. 19 ka mga ginaaligar katapos ang NPA napatay sa engkwentro sa militar sa Banwasang Tuboso. Opisyal sang NPA na lakip sa napatay. Malapit sa 25 pesos ang i-rollback sang diesel sa buwas. Experimental nga no left turn sa Galolo Pesayna Street, gin-modify sang BTTMD. Supply sang tubig sa Bacolod, nagnubo, tugas sang tig-ilinit. Kag sa good vibes, 7 ka adlaw nga sinadya sa panaad sa Negros Festival, nagtakop na. Pinakamataas nga sales income na record. Inatanan sa Digicast Negros X. Sa number 10, malapit sa 25 pesos ang i-rollback sa diesel buwas Martes. Ginanunsyo ni President Ferdinand Marcos Jr. ang mas dako pagid nga rollback sa presyo sa produkto petrolyo nga ipatuman buwas sa aga. Sa announcement ng presidente, iya ginsiling nga yara sa 24 pesos and 94 centavos ang rollback sa kada litro sa diesel, 3 pesos and 41 centavos ang rollback sa kada litro sa gasolina, samtang 2 pesos naman sa kerosene. Ini ang ikaduha na nga semana sang pag-rollback sa presyo sang gatong humalin sang nagtimbuok ang presyo sini dala sang gamo sa Middle East. Kung mapatuman ang rollback, may mga gas stations nga masobra 90 ang litro sang diesel, halin sa average nga 120 pesos kada litro. Sa number 9, Barangay 12, ginhaylo sa syudad nga magproseso sa partial road closure sa Rizal Street para sa ilang nga trade fair. Temporaryo nga ginkakas ang pamunuan sa Barangay 12 sa Bacolod City ang napulo ka mga canopy nga ginatukuran sa ilang nga trade fair sa Rizal Street. Inibangod sa paglapas ng barangay sa mga pagsulundan nga nakasaad sa ilang nga special permit. Ginsiling ni City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga ginahaylo ni Mayor Grega sa tayang punong barangay nga magproseso sa partial road closure o kuni amend ang ilang nga special permit agud makabalik na sila sa among nga lugar. Dugang ni Mayo, ginkasugtan na sang syudad kag sang barangay sila maka-extend tubtub 3 ka metro gikan sa sidewalk. Sa karon nagahulat pa ang syudad kung magsabat ang barangay sa among nga panawagan. Sandig sa special permit sa Barangay 12 nga gina-approve sa sangguniang panungsod, ginatugutan ng mga vendors nga magpatigay sa trade fair humalin Abril 15, tubtub Hunyo, sini nga tuig. Ini ang kabahin sa palaabuton nga piyesta sa barangay sa Hunyo 24. Madumduman man nga sang Abril 16, nagtugas sa mainit nga diskusyon sa tunga ni Attorney Ruben Sabig, ang pamuno sa Bacolod Traffic and Transport Management Department, kag ni Barangay 12 punong barangay JR Alcantara ang pagpahalin sang CLO sa mga estruktura sa trade fair sang barangay nga nagalapaw sa kilid sang dalan. No, so they would have to apply road closure or may amendment sa ilang SP resolution. No? So depende na ina sa SP, pananong tikang obrahon nila, but definitely nakasugtan na with Mayor Greg nga applyan gina nila sang necessary permit ang pag-occupy sang portion sang Rizal Street. Sa number 8, ginbisita sang Regional Incident Management Team sa Negros Island Region ang mga internally displaced persons sa kanlaon affected LGUs
sang nagligad nga semana. Suno kay Office of the Civil Defense Director Donato Sarmento III, ini kasunod man sa report nga napadangat sa ilang nga talatapan nga may mga IDP nga padayon nga nagasulod sa 4-kilometer permanent danger zone apesar sang abiso sang FIVOLCS sa tunga man sang kanlaon activities sa karon. Suno kay Sarmento, na-verify man nila nga wala naman sa may nagabalik pa sulod sang 4-kilometer permanent danger zone o kung PDZ. Damlag pa nagpagwa sang panawagan ng Kalaon LGU nga ipaiway ang pagsulod sa 4-kilometer PDZ. Suno kay Sarmento, natukiba nila nga mas nagjutay na karon ng mga IDP nga yara sa mga evacuation center bangod ang iban sa ila ang nagpuyo na sa ila nga mga paryente. Sa La Castellana, damlag pa may 61 ka pamilya nga gin-evacuate gikan sa 4-kilometer PDZ. Karon, 3 na lamang kapamilya ang nabilin sa evacuation center. Sa Canlaon City nga sadto anay 47 families, 16 families na lang ang yara sa evacuation center. Pero suno kay Sarmento, ini sila sa gihapon ng hatagan sa priority para sa relocation. Tagaan sila sang priority for relocation. Pero Amo teacher, pag ginang question kung willing sila dito magkadto pero may mga social preparations na ground. Sa number 7, masobra sa 13 million pesos nga balor sang smuggled cigarettes na kumpiskar sa hinubaan. 4 ka mga persona arestado. 2 ka mga panel vans nga may unod nga mga ginaalagar smuggled cigarettes ang nakumpiskar sa otoridad sa isa ka resort sa Barangay Puok, Banwas, Hinubaan sadtong Biyernes, Abril 17. Nadakpan ang 4 ka mga persona nga sanay alias Fatima, 39 anyos, taga Hulusulu, kag temporaryo nga nag-iistar sa Bacolod City, alias Brian, 40 anyos, taga Zamboanga, Sibugay, alias Pepito, 57 anyos, taga Bacolod, kag alias Romeo, 43 anyos, taga Zamboanga, Sibugay. Nagabalor sa 13.75 million pesos ang mga ginalegar smuggled nga sigarilyo. Wala sang tax stamps gikan sa Bureau of Internal Revenue, ang suma total 275 ka master cases sang sigarilyo kag wala man ini sang graphic health warnings. Ginpatigan ng operations ng Regional Intelligence Division, Police Regional Office Negros Island Region kag Criminal Investigation and Detection NIR Regional Field Office. Gindala ang mga sigarilyo sa BIR office sa Bacolod City. Sa number 6, anong pilason sa paglinab anay sa La Castellana. Hindi pag-insendihanay ang ginhalinan sa kinagamo kundi anom ka mga persona ang pilason matapos malaban sa sitio Dulaca, Barangay Sag-ang sa Banwas ng La Castellana, Domingo sang gabi, Abril 19. Nalakip sa mga nabunan na mo ang mag-asawa nga sanay alias Elia, 60 anyos, kag alias Landong, 64 anyos, nga nagtinguha man lang kuntani nga magtambag. Ginsiling ni Police Captain Jose Michael Muñez, ang hepe sang La Castellana PNP, may gamay nga problema ang mga biktima kag suspect nga lunsay magparyentihanay. Ang mga asawa sang duha ka mga suspect ang magpakaisahanay. Sa karon padayon nga ginabulong ang 4 ka mga biktima kag duha ka mga suspect sa ospital sa Bacolod City. Sa number 5, 7,000 ka mga taxi, modern kag traditional TNVS drivers nag-submit sang application para sa fuel subsidy. May kapin sa 7,000 na ka mga driver sang jeepneys, taxi kag transport network vehicle services ang nag-submit sang ilang nga application sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board para sa fuel subsidy. Ginsiling ni Mayor Greg Gasataya nga napasa na sa syudad ang tanang nga application sa LTFRB, NIR, kag iniman ang ginpadangat na sa talatapan sa Central Office. Dugang sang alkalde, ila
pa sa gihapon ginatinguaan nga makahatag man ang syudad sa dugang nga suporta sa mga driver apang ini ang nagadepende pa sa budget sang syudad. Tanan nga driver na nakipman sa nagpa-consolidate o kung wala ang ginpapasa sa syudad sang application bangod sunod kay gasataya, tanan nga driver apektado sa nagapadayon nga krisis sa gatong. Sa karon ginahulat na lang sa syudad nga ma-validate sang LTFRB ang listahan sa mga kwalipikado nga mga driver sa pungsod samtang mayara man sang 3,000 ka mga tricycle drivers sa syudad ang nag-appeal sa DSWD bangod wala sila madala sa mga nahatagan sang ayuda sa adtong Abril 8 tugtog 10. Ini ang padayon man nga gina-validate sang DSWD. Wala pa man sang schedule sang special payout ang DSWD para sa mga tricycle drivers nga napastawan magkuha sang ila ayuda sa ginpatigayon nga payout. There were those na subject pa for further validation, no? Meaning it's not a guarantee nga kung magbitbit ka lisensya mo, tricycle driver ka mo. So we need the certification by the barangay kapitan and or the TODA na president nila, no? So Sa number 4, 56,400 ka sugarcane farmers sa NAR magabatong buli gikan sa Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folks. May kabilugan nga 240 million pesos na pondo sa idalom sang Presidential Assistance for Farmers and Fisher Folk o kon PAFF ang iga-distribute sa mga sugarcane farmers. Inisunod kay Administrator Pablo Luis Escona sang Sugar Regulatory Administration nga nagsiling sa kabilugan 102,237 ang mga sugarcane farmers nga magabaton kung sa diin 70,415 diri ang gikan sa Visayas. 56,400 ang mga baton gikan sa Negros Island region. Sunod kay Ascona, mas sobra sa 60% sang sugar produced sa pungsod ang gikan sa NIR. Damlagpagin siling ni Department of Agriculture Regional Director Engineer Jose Albert Barogo nga ang unang nga batch sang PAFF nga nagdahat sa masobra 13.5 million pesos para sa 5,840 ka sugarcane farmers ang ginpanagtag na sa mga benepisyaryo sa Negros Occidental sang nagligad nga semana. Ini sila ang gikan sa Cadiz, Talisay Silay, Victorias, Manapla, Ibi Magalona, Murcia, kag Don Salvador Benedicto. Ini sila nagbaton sang tig 2,325 pesos. Ang release sa unang nga batch sa Victoria City ang gintambungan na 3rd District Representative Javier Miguel Benitez ni Barogo kag ni Ascona. Sa number 3, ginsuglan sa Bacolod Traffic and Transport Management Department ang pagpatuman sang no left turn sa intersection sang Galo Lopezina Streets pagi sa paghutang sang barikada sang Domingo nga adlaw. Bangod sa mga komento kag reklamo sa mga motorista nga nagalabay sa among dalan, may ginbago ang BTTMD sa among nga eksperimento. Ang halin sa Mega World pwede na nga magrekta o kung makadiretso sa Galo Street bangod ginbuksa na ini sang BTTMD. May mga traffic enforcer nga nag-guide sa mga motorista. Nagapabilin sa gihapon ang experimental rerouting sa nga BTTMD nga no left turn. Gani ang mga gikan sa Mega World nga hindi magdiretso sa Galo ang magaliko na patuo rekta sa Banga Patio kag dito na magliko sa BFP nga nagaserbe U-turn slot agud makadiretso sa Lopezina Street o kung magliko naman patuo sa Burgos Street. Ginsiling ni Attorney Ruben Sabig ang pamuno sa BTTMD nga ini ang isa ka experimental lamang nga tikang agud mapangitaan sang solusyon ang problema sa traffic sa among adanan. Kada alas 9 sang aga ginabutangan sang BTTMD sang barikada ang among adanan kag kwao naman ini alas 4 sang hapon ilabi na kun rush hour. Sunod kay City Administrator Attorney Mark Steven Mayo nga magapadayon ang among eksperimento tubtob nga may makita na nga solusyon ang BTTMD.
ang syudad nga ibalik sa daan nga dalagan sang ruta ang natungdan nga mga dalanon. Nagapangayo man sang paghangop ang syudad sa mga motorista samtang ginapatuman pa sang BTTMD ang experimental rerouting. Namon, no? I would like to take this opportunity nga ipa-inchindi man sa aton publiko. There are a lot of things nga ginaubra sang syudad in terms of addressing traffic concerns. Of course, party sinada ang pagpatigayon sa mga experimental rerouting kag observations nga makahimo kita necessary adjustment. Aga pangayo gid kita sang pag-inchindi sang aton nga pumuluyo. And at the same time, kapasalamat man kami sa tanan nga feedback nga ginatag sa amon. Sa number 2 supply sang tubig sa Bacolod nagnubo tuga sang tig-ilinit. Ginsiling ni Bacolod City Mayor Greg Gasataya nga nagnubo sang 13 million liters per day ang supply sang tubig sang Basiwa Prime Water. Inibangod sa nagapadayon karon nga dry spell. Kung sang una sarang pa sang Basiwa Prime Water nga makasupply sang 100 million liters per day sa karon, yara na lang ini sa 87 million liters per day. Sanig sa datos ng supply sang tubig sa Bacolod North, nagnubo gikan sa 24 MLD, karon 16 MLD na lamang. May mga pipeline leakages man nga nakita kag mga damage sa reservoir. Ini ang nagtuga pagid sang dugang nga pagnubo sang supply sang tubig. Suno sa alkalde, madamo sa mga lugar sa syudad ang apektado sa amo nga pagnubo sang supply. Lakip na diri ang Villamonte kag Estefania. Nakigsapol na ang alkalde sa mga tiglawas ang Basiwa Prime Water agud mahatagan sang solusyon ang kakulang sa supply, ilabi na nagapadayon ng mainit nga panahon. Isa sa mga solusyon sa syudad ang pagrasyon sang tubig sa mga pinakaapektado nga mga barangay. Sa karon ginahulat pa sang alkalde ang assessment report sa Basiwa Prime Water agud matumod man sang Disaster Risk Reduction and Management Office kung pila ka litro sang tubig ang sarang nila nga marasyon adlaw-adlaw kag kung ano nga mga lugar ang nagakinahanglan. Areas kaya may based sa ilang report nagnubo ang production or rather ang supply by 13 MLD. So pagnubo sa 13 MLD plus may mga nagkalaguba pa, apektado ang pilagid areas, Villamonte, Estefania, kag-iban pa nga areas sa syudad. No? So mamit na ko liwat sa ilaw hopefully by tomorrow siguro para we can have a clear picture na in preparation na padayon kag nagamamat lala ang chimpo kag init. Kag sa number 1, 19 ka mga ginapatihan katapos ng rebeldeng NPA ang napatay sa engkwentro nga nagluntad sang Domingo sa Banwas sang Tuboso. Nalakip diri ang opisyal sang NPA nga may patong sa ulo. Masobra naman sa 800 ka mga individual nagbiya sa ila panimalay sa Tuboso kag Escalante tugas ang sunod-sunod nga bayluhanay sang lupok. Ang detalye sa report ni Sheila Helera Braga. Nabatian pa ang lupok sa boundary sang Toboso kag Escalante City Domingo nga adlaw, Abril 19. Sa post sa social media, mabatian ang kabalaka kag kahadlok sa mga pumuluyo sa nagakusog nga lukpanay. Punggit! Ang mga pumuluyo sa Sitio Rancho, Barangay Udtungan sa Escalante ang napuwersa nga magbakwit. Ang iban sa ila ang nakabitbit sang pila ka mga panapton kag bugas. Apang kalabanan, ginsalbar na lamang ang kaugalingon kag ang mga kabataan. Abuga man! Lak, dali ala!
Nagbayluhanay sang lupok ang katapos ang 79th Infantry Battalion kag Northern Negros Front Komiteng Rehiyon Negros sa Barangay Salamanca, sakop sang Tuboso. As of press time, ginkumpirmar ni Brigadier General Ted Dumusmog, commander sang 303rd Infantry Brigade, na 19 ka mga bangkay ang na-recover sang scene of the crime operatives gikan sa encounter site sa Sitio Plaringdeng, Barangay Salamanca, malapit sa Punong. Nalakip sa mga napatay amo ang isa ka opisyal sang New People's Army nga si Roger Fabiliar o kon Arnel Tapang, kag kilalaman sa mga aliases nga Jong, Nono kag Domeng. Si Fabiliar ang ginapangita sang 79th IB bangod sa kaso nga murder. Siya ang may 1 milyon ka pesos nga patong sa ulo. Ito si Roger Fabila, si Jong. Patay. Yeah. Among the fatalities dahil he can easily be identified dahil famous na ito eh. Palaging nakikita sa CCTV, pag nag-conduct ng liquidation, pag pumatay. So, hagip na siya kaya yun kagad ang una naming ma-identify. Sa pinakaulihing nga update ni Toboso Mayor Richard Hauhoko, yara sa 653 ang evacuees bangod sang inkwentro. Sila ang naghalin sa Barangay Salamanca kag Barangay San Jose. Samtang may masobra 200 naman ka mga individual ang nagatiner karon sa evacuation center sa Barangay Udtungan sa Escalante. Sheila Hilera Braga para sa Digicast Negros. Sa Good Vibes 30th Panaad sa Negros Festival, isa ka economic and cultural showcase. Ini sa pahayag ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson sa pagtakop sa isa ka semana nga selebrasyon. Yaring report. Sa last days ng panaad sa Negros Festival, ginapulubanta 45,000 ang nag-upod kag nagbuilog sa Sinadya. Kagabi, napuno ang Panaad Park and Stadium sa mga nagsaksi sang performance sang parokya ni Edgar, humalin sa Panaad Grounds, padulong sa bleachers. Sang hapon sa closing ceremonies, ginpatigay ng pagkilala kag awarding sa mga nagdalaog sa 7 ka adlaw nga pagtililipon kag pagsinadya sa ginakabig Festival of Festivals. Sa iya nga speech, ginsiling ni Negros Occidental Governor Eugenio Jose Lacson nga ang panaad isa ka madinilag-on nga economic and cultural showcase. Ini sa tunga sang fuel crisis nga ginaatubang sa karon. Napamatud-an naton na kung magbuligay kita tanan, mas madamo pagid kita sang malabot nga handom. Panaad is indeed the festival of all festivals in Negros Occidental. And I am proud of every Negrense's resilience and creativity despite the economic challenges in our midst. Nagdangat sa masobra 29.4 million pesos ang sales o kuna income sa bilog nga semana sang tagsa ka nagpakigbahin humalin sa mga booth, LGU pavilions, trade fairs kag iban pa. Suno kay Provincial Administrator Fernando Diaz, ini ang pinakamataas kag nalampuwasan sini ang sadto pa nga mga record. Labing ginapasalamatan sa probinsya ang mga partners sini kag nagkalain-lain yung mga stakeholders. Pamatuod suno kay Governor Lacson nga bisan pa sa tunga sang pagpanghangkat nga ginaatubang tigay nga naangkon ang kadalagan sa amo nga selebrasyon. Kag of course, kita nag-shout out sa aton nga mga live viewers kay Franklin Panagiton. Hambal niya maayong hapon, Digicast Negros. Hello to you, sir. Ma'am Barbara, always watching from Barangay Nato, La Castellana. Hello sa mga taga La Castellana. Shout out ko lang, Panagiton family. Hello sa Panagiton family sa Nato. God bless. Jocelyn Loquero, maayong hapon, Digicast team. Tani, tuloy-tuloy na ini, hindi na magbaliktas. Ang ginanamin ni Ma'am, I think, ang rollback sa presyo sa aton nga produkto petrolyo. Pareha si Ma'am, nag-hope man ko nga tuloy-tuloy na magpanaog. Mirna Garrido Clavel, good PM Digicast Negros,
watching from Payao. Hensley, Cecil, Alguna, Mumbai. Good afternoon, Digicast Negros, NIR. Kag sa akon daw. Hello, Miss Hensley. Maricon Gamboa Hayashi. Good evening, Miss Barbara and Digicast. Watching in Japan. Hello. With my Filipino friends here. Hello to you, ma'am, and to your friends. Maricon Songkip Valladores. Maayong hapon, Digicast Negros. Watching from Fairview, Quezon City. Kagamuyad tong top 10 stories of the day, tub-tub was. Ako si Barbara Mijares. Maayong gabi.